ginkumpirma sang Iloilo Provincial Police Office nga may mga scammer nga nagagamit sang pangalan sa mga hepe sang kapulisan sa probinsya. Sa interview sang Pombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio, spokesperson sang Iloilo Provincial Police Office, iyagin pahayag nga nalakip sa mga pangalan sang hepe amo sanday Police Captain General Enrique Robles sang Leganes kag Police Lieutenant Cosme Flora Marcos Jr. sang New Lucena. Sunog kay Police Lieutenant Colonel Aranio, ang target sa mga nasambit nga scammers amo ang mga small establishments at kaangay sa mga pharmacy. Ang ila modus sa pag-scam amo ang nagatawag ang mga ini sa mga butika gamit ang mga pangalan sang hepe agod nga makakuha sang mga bulong. Kasunod sini ginmando ni Iloilo Provincial Police Office Director Colonel Bayani Razalan nga magpatigayon sang inspeksyon sa mga gagmay nga mga establishmento, ilabi na sa mga butika agod nga mapaandaman ang mga ini sa mga nagakadapat nga obrahon sang kaangay nga insidente. Sa subong, padayon pang investigasyon sa nasambit nga scamming incident, kag nagpaandam man ang mga kapulisan nga manabatgid sa layi ang mga scammers. May ara kitang natabo no nga incident sang pagpang-scam no, which is nga ginagamit diri ngalan sa ngaton sini nga mga pila diri ka mga chief of police no. Actually may ara kita dira sa banwa sang Leganes kag sa banwa sang New Lucena. Ang aton sini nga provincial director nagbando sa tanan naton sini nga mga unit commanders nga mag bisita no sa mga target sini nga mga establishment, particularly no ang mga pharmacy or mga butika naton. Ila sini nga gin target is mga pharmacy or mga butika no.